Sa number 2, bata nga pasyente ang ginamonitor sa karon bangod sa suspected pertussis case. Ginkumpirmar ni Punong Barangay Cesar Distrito, ang spokesperson ni Mayor Albi Benitez, nga mayara sang suspected pertussis patient nga yara karon admitted sa isa sa mga ospital sa Bacolod. Ginklaro ni Distrito nga salig sa records ng City Health Office ang menor de edad nga pasyente ang indi taga-Bacolod. Ang pertussis o kunang whooping cough, isa ka makalalaton nga balatian. Gani mas ginapabaskog na sang CHO ang vaccination program sa mga kabarangayan kabahin sang programa para mapasaka ang kadamuon sang fully immunized children. Ang pamunuan sa Department of Health natala na magpadala sa mga vaccine sa mga lugar nga mayara sang outbreak agud mapunggan ang paglaptas sang balatian. But until now, wala pa sang result or confirmation result because ginpasa pa sa regional office. Our City Health Office is trained in case of any eventuality when there is an outbreak of like this one. No? Ang aton mga barangay are also being, in fact, nagakandak subong sang ongoing ang massive vaccination program sa